lamharon nga edad naging kabahin siya sang tingog sa mga kabataan nga nagpamatok agud mapunggan sadto ang coal-fired power plant sa Isla Sang Negros. Ginpangunahan niya man ang grupo sa mga pamatanon para mapasanyog ang advokasya angot sa environmental protection. Aton kilalahon ang isa sa ginkabig Negros Young Heroes sa sininga episode sang Baganihan. Kita, bisang kundi ang panalawigan, ngay declare ang Negros through an ordinance na coal-free. Dapat magpanayo na atong panawagan sa coal-free! Coal-free! Sa edad nga 16 anyos, nagakurog kag daw may pagkabalaka pasadto si Joshua Villalubos sang ginpangunahan nila ang grupo sa mga hubines nga pamatukan ang plano nga pagpatukod sang coal-fired power plant sa Negros sang 2019. Pero tungod sang tingog sang Youth for Climate Hope, kaupod ang pila pa ka mga environmentalist group na duso nilang pagpatuman sang ordinansa nga nagpabilin sa probinsya nga mangin coal-free. Hagsang amot nga mga time no added context to that damo sang may ginapamatay nga mga land environmental defenders hambal gani isang global witness, isa rin sila ka watchdog globally. Ang Philippines ang number 1 sa Asia nga deadliest place for land environmental defenders. Number 2 sa bilog nga kalibutan after Brazil, kaya diba tungod sa Amazon damo nga pumatay sa Brazil. Ang number 2 ang Philippines, so it's not actually a very safe place for environment defenders, particularly young environment advocates. So may kulba gid gamay no kaga sa una gani gakurog-kurog pa nakitingog namon magampal. Istorya ni Joshua sa lamharon niya nga edad, nakita niya ang importansya sa pag-amlig sang palibot, pinaagi man sa mga kaupdanan niya sa idalom sang Green Alert Negros. Gani sa mapatod man nila ang plano angot sa coal-fired power plant, isa si Joshua sa nanindugan agud mabalabagan ang ininga plano. Very victorious moment gid no, hindi lang para I think sa amon yung mga kabataan who did fight for the declaration of a coal-free Negros, but actually also owing it to the past generations who fought against it. No, kaya kung ilang taon natin ang history sang anti-coal sa Negros, nag-start siya as early as 1996. So do hambal namon, it is very victorious to feel to finally put an end to the more than 20-year struggle of Negrosanon against coal. Pero hindi man malipod nga sa piyak sa ginatibong niya nga advokasya, mangin kabahin si Joshua sa mga persona nga gina-red tag ukon ginapasibangdan nga rebelde. Makapila naman siya makabaton sa pagpamahog sa text message. Ang tawag sa ila, Sandia. Green ang tinutuyo para sa dunang banggad pero pula o kon aktivista nga kaaway sang gobyerno. Buta nga ginapanginwala niya kag sang iya mga kaupdanan. Mga amon na blang sila tinakadawan na muna ganin namon, pero personally as an advocate, as an activist for the environment, kinanglan mo gid mag-take extra precautions on how to protect yourself, and I think yabi man ang pagpataas ang awareness sa mga tao nga ginaobra namon, hindi man iobra sang manda nga mga communist groups, pero it's actually for all of us no nga ginahimo malakag, particularly sa amon ginahimo lang man namon ang pagprotect sa amon nga future, di ba, sa amon nga palabuton bilang mga kabataan, kay sino ang henerasyon nga maga-suffer sang mas madamo pa nga impact sang climate change card environmental degradation how kay amon man henerasyon namon. Sa edad nga 21 anyos nagapadayon karon nga nag-eskwela sa Joshua bilang third year sociology college student sa Silliman University sa Dumaguete City. Isa siya sa damlag pagin pasidunggan bilang Negros Young Heroes, gawad parangal sa kabataan sang Gabaan Youth Lead sa Canlaon City, Negros Oriental. Isa man siya sa napasidunggan sa nahauna nga Negros Occidental Governors Conservation Achievement Award. Personally humbling experience kay siguro ang amon nga ang being an advocate is sometimes a thankless job bala nga the worst you would get is vilification, ang balon ka nga bayaran ka or ang balon ka nga bata ka pa wala ka man tension din sa ginapang-obra mo. Gina-underestimate ang contributions and sometimes unrecognized ang contribution. So it's a very humbling recognition to be acknowledged no nga may ginaobra kita as young people for environment and sa aton worsening nga climate crisis. Bugal nga ginakalipay naman sang pila sa iya ginaidolo nga environmental advocate nga si Junjun Mujica.
Si Moica naging coordinator sang Green Alert Negros, ang co-founder sang Negrosanon Young Leaders Institute nga nagkakilala sa ikasarang sang pamatanon sa pagduso sang advokasya nga makapatuman sang pagbago sa komunidad. Josh, congrats! Ang ini nga recognition, isa naman ka-affirmation sang imo passion kag hard work. Bilang comrade sa environmental movement, isa na ko guro sa pinaka-proud nga kaupod sang imo na achieve kag gusto pa i-achieve in the future. Continue to inspire others and continue to aim high para sa Negros padayon. Si Joshua kaupod man ang natukod nga non-government organization nga linghod anangin instrumental man sa pagduso sang ordinansa agud mapaiway ang paggamit sang single-use plastic sa Bacolod kag sa iban pa nga local government unit sa probinsya. Handom niya nga pinaagi sa nasuguran nila nga advokasya madamo pa karon nga mga pamatanon ang kasubong niya nga baga panindugan agud pangapinan ang palibot. Nagapati siya nga wala sa edad ng basihan kunang dunang manggad na ang kinahanglan amligan para sa palaabuton sang masunod nga henerasyon. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.